Hala, Bira, Iloilo, Pamukaw na ngalan mo. Sa tanang nga panahon, ikaw ang palang
prayer to be followed by Iloilo City Hymn. Pangamuyo para sa COVID-19. Mahal namon nga makaako, kami nagaampo sa imo nga tagaan mo kami sang kaluoy, bendisyon, grasya kag guli. Sa among subong ginatubang nga pagtilaw mo sang among pagtuo, ang COVID-19 upon coronavirus 19 nga pandemic, nagadala halit kag sakit sa mga tawo sa kalibutan. Kabay, nga tagaan mo kami sang kaisog, resistensya, maayo nga lawas kag proteksyon ang mga pamilya, bata, tigulang kag tanan nga tawo sa kalibutan. Sa mga Ilonggo, kabay pa nga mamintina nga wala sang kaso sang sakit nga dala sang COVID-19 diri sa atong pungsod. Para sa mga opisyal sang gobyerno, pulis, militar, nurse kag doktor kabay pa nga mangimapisan, disiplinado, mabinuligon kag maalam sila sang ila direksyon, desisyon, obligasyon kag obra para sa kaayuan sa mga tao kag sang pungsod. Ang mga nahalitan kag nang malasakit sang sining COVID-19, kabay nga tagaan mo sila sang positibo nga pananawan sa pihak sang ila na dangtan kag mag-aayo sila sa sakit. Sa tanan nga mga Filipino, kabay pa nga mangin maalwan sila sa mga nagakinahanglan sang bulig sa pagkaon, medikal kag iban pa. Mangin disiplinado sa mga ordinansa sang gobyerno na hanungod sa COVID-19. Sa mga maalam nga nagatuon kag nagapangita sang solusyon kag bulong para matap na ang COVID-19 kag mabulong ang nagamalasakit, kabay nga madasig madinalagon sa paghimo sini nga bulong kag ila mahatag ini sa mga tawo. Sa tanan nga nagakalatabo sa kalibutan, kabay pa nga ini magahatag sa amon sang kabakod kag walay untat kag hugot nga pagtuo sa imo amon Dios kag tagasalbat. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo nga imo anak kag amon Ginoo. Amen. Ladies and gentlemen, please welcome Iloilo Artist Festival Association dancers.
And now, please welcome our host, Iloilo's finest, Kate Chavez. Maayong hapon, Iloilo! Happy Dagyang! Hi everyone! Palakpakan natin. We should be happy right now. Welcome to Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo 2021. My name is Kate Chavez and I'm a very proud Ilonggo and it's going to be having me your host. Ladies and gentlemen, we are truly blessed as able because we are able to continue our celebration all of your Santo despite the challenges brought about by the pandemic. Dinagyang Digital Dinagyang 2021 will dash out the festivities all around the Philippines in a new normal. Kami dapat Pamukaw. Yon Dinagyang, yon Iloilo, Hala, Señor, Santo, Niño. And this afternoon, we are dedicated sa ating and the Board of Trustees of IFFI, Electron, Honorato Espinosa, Rogelio Florete, Ivy Urea, Jose Lyson Jr., John Alexander Pitt, Alan Dagyang, and Luis Gonzal. Once again, a round of applause for IFFI. Gusto na natin pasalamatan ang San Jose Parish Jose, the acting parish priest, Reverend Father Jose Alvin Paras, OSA, and Maria Cruz, President of the Iglesia del Señor, Santo Niño, Jose Luis, Iglesia Chapel. We would like to thank our Dinagyang Digital 2021 sponsors, gold sponsors, Iloilo City Government, Iloilo Province, the silver sponsors, More Power, JS Lyson,
International Builders Corporation, Puswat, Ilonggo by Mr. Jojo A. Megaworld Corporation, Panay News. Bronze sponsors, Department of Tourism, Congresswoman Julian Jamjam Maronda, Metro Pacific Water, Attorney Blas Vertibo from Rojas City, Coca-Cola, Smart, Mayad Studios, and our major sponsor, Fiesta Souvenirs. Again, palakpakan natin ang ating mga sponsors. Thank you very much for your support, and we could have not done this without you. And this time, ladies and gentlemen, allow me to give the spotlight to the Dinagyang Digital 2021 IFFI President Attorney Jobert Viva. Palakpakan natin. Thank you. Mayong hapon sa tanan. Of course, all our distinguished officials that have been duly recognized. In behalf of the Iloilo Festivals Foundation Incorporated, and together with our chairman, Mr. Judge Peña, we would like to thank all of you for joining us today for Pamukaw sa Opening Salvo. Pamukaw because we would like to awaken our people's feelings and sentiments, ang balatsyakon, kag tagipusoon sa aton mga kasimanwa diri sa syudad sa Iloilo, ang pagpukaw sa ilang debosyon kay Señor Santo Niño, because today magasugod ang day 1 sa aton nga novena kay Señor Santo Niño. In behalf of IFFI, we would like to express our heartfelt gratitude to Iloilo City Government headed by Mayor Jerry Treñas and Vice Mayor Ganzon and all the councilors for the strong support. We would like to particularly thank the Iloilo City Mayor's media team for the hard work for making digital edition possible. IFFI would like to acknowledge the strong support of our co-presenters, the Iloilo Province, headed by Governor Arthur Toto Defensor Jr., for really helping us out. The Department of Tourism, Region 6, under the leadership of RD Attorney Helen Catalbas. The Lone District of Iloilo City, headed by Congresswoman Jamjam Maronda. San Jose Parish, Father Jojo Gonzalez and the Cofradia. I would like to thank all our committees in Dinagyang Digital because I know it is very difficult to mount this particular festivities, and all the sponsors mentioned by Kate, and there are more adding up. In particular, I would like to applaud the Iloilo Artist Festivals Association for a job well done. We would like to thank all our media partners because this is truly one Iloilo. All are members of radio, print, and TV entities and network have banded together to support Iloilo Dinagyang Digital 2021. Ano ba lang aton bantayan? After today, sa adlaw sang Domingo on January 17, katuan naton kaglantawon ang Dinagyang Mural Contest sa bayan sang Atria sa pagpamuno sang JCI Iloilo. On January 18, Monday, kita sa Iloilo Dinagyang Market 2021 na ginaorganisar sa Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sa adlaw sang Biyernes, bantayan nyo na lang sa inyong mga dalanon kay kapatigayon sa Cofradia del Santo Niño Iloilo Chapter ang Santo Niño Motorcade. Adlaw sang Biyernes, alas 2 sang hapon, January 22. January 23, adlaw sang Sabado, magmata kita alas 9 sa aga, kaglantawon ang digital edition sang Dagyang sa Kalye Real Time, organized by the Rotary Club of Iloilo South, and our governor is a proud member. Sa gabi sina, sa adlaw sang Sabado, alas 7 sang gabi, kitanay kita sa virtual religious sadsad nga gina-organize sang San Jose Parish. And the following day, Dinagyang Sunday,
January 24, alas 7 sa aga. Magsimba kita tanan sa virtual Dinagyang Mass, alas 7 sa aga, nga igawaragwag sa tanan naton nga mga media partners, radio, print, and television. Takna alas 8 sa adlaw sang Domingo, January 24, the first ever Dinagyang Digital Edition, kung sa diin magkapasundayag ang aton 7 ka mga tribo nga magatingog bilang isa ka one Dinagyang tribe. Initanan ang aton makitaan apisar sa pandemya kay kita nagapati nga ang aton debosyon ang nagapadayon. Kung kita tanan nagaulukdanay gani one Dinagyang, one Iloilo, halad kay Señor Santo Niño. Hala, Bira, Iloilo, Viva, Señor Santo Niño. Thank you so much, Attorney Robert Florida, the President of IFFI. Pamukaw kay Awakening. I think that is so true, Attorney. This is a symbolic pamukaw this year because last year we were living in fear. And this is the best time nga umpisahan nato ng aton bag-o nga tuig with something special, something done by a community as a family. Gani ka namin gitulokon nga tanan-tanan kita gapinuligay kay nagalantaong bilog ng Pilipinas sa aton. Believe sila sa aton for doing this. And all of this, again, is in honor of Señor Santo Niño. Thank you again, Attorney Jobert, kag sa inyo nga nagalista patira sa mga dates and activities nga ginpanglawag ni Attorney Jobert. Please don't be afraid kung may na-miss ka mo because we are all going to post that on our social media. Gali, i-follow nyo na ang ating mga official Facebook page, especially kay Mayor Jerry P. Trenes, kung sa diin, updated ka mo sa tanan-tanan. Halin sa activities, plus the things that we are doing in the city. And this time naman yan, ladies and gentlemen, it is an honor to present to you the next to give her message. Please welcome Congresswoman Julian Jam Baronda. Thank you so much. One Dinagyang, one Iloilo, halad kay Señor Santo Niño. To our beloved Mayor Jerry Treñas, Governor Toto Defensor, Chairman Tito Judge Peña, Attorney Jobert Vida Florida, members of the board, Vice Mayor Jeffrey Ganzon, our city councilors, mga palangga naton from media, mga palangga naton nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, maayong kasisidmon sa aton tanan. This year's theme reveals the secret to our success in fighting COVID pandemic. That is, it is our unity and our strong faith. Ang aton paghugpong kag pagsalig sa aton mahal nga baako nagapadayon sa pagpangabuhi apisar sa sini nga pandemya. The Dinagyang Festival 2021 celebration is a testament to our success against the odds. Kita lang ang sa mga may bantog nga festival nga wala nagpaiway sa aton selebrasyon. And we would like to give credit to the strong partnership under the leadership of our dear Mayor, Mayor Jerry Treñas, the private sector, and of course, ang pumuluyo sa syudad sang Iloilo. With the blessing of our Lord God, we are winning against the toughest crisis in our lifetime. Palakpakan naton ang aton kaugalingon, ilabi na gid ang aton mayor, kag ang tanan nga pumuluyo nga yari diri subong. Kung aton gid panumdumon, 2021 marks the 500th year of Christianity in the Philippines. And this pandemic did not only humble us before the Lord, but it made us realize that in the hardest of times, no one will be there for us except ang aton mahal nga makaako. What a way to commemorate the birth of our faith. God indeed moves in mysterious ways. Gani, salamat kid Señor Santo Niño sa padayon nga paghatag giya
sa imo deboto. Kag salamat kid sa imo proteksyon para sa mga palangga naton nga Ilonggo. Because of you, yari diri kami tanan subong. Long live our faith, hope, and devotion to Señor Santo Niño. Padayon kita kapag hatag sang gugma sa aton kumuloyo. Happy Dinagyang! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Salamat kid. Maraming salamat, Congresswoman Julian Jambaronda. Ang aton nga debosyon para kay Señor Santo Niño hindi gid siya mapunggan. Gani ko anuman kabudlay ang impang-agya naton last year, nalampuasan tagid inatanan tungod sa gabay nga ginhatag sa aton ni Señor Santo Niño. Gani pasalamatan naton siya. And this time, ladies and gentlemen, I will give the microphone to the Governor of the Province of Iloilo, Governor Arthur Toto Defensor Jr. Sa aton nga pinalangga nga Mayor Manong Jerry Treñas, kag kay Congresswoman Jambaronda, sa konseho sang syudad nga ginapangunahan ni Vice Mayor Jeffrey Ganson, to the IFFI led by Attorney Joe Bert Peña Florida, ang aton nga presidente, and the chairman, Mr. Judge G. Peña, sa mga members ng Board of Trustees and your officers, sa mga pinalangga naton nga utod kag ginhikanan nga nagapamati kag nagatan-aw sa aton sa bilog nga kalibutan, maayong hapon sa inyo tanan. First of all, let me give to you the thanks of the province for a very strong partnership and a very fruitful and pleasant collaboration with Iloilo City in our fight against COVID-19. And next, I would like to say my congratulations to Iloilo City ag sa tanan naton nga kasimanwa for your winning fight against COVID-19. Such a remarkable achievement of Iloilo City. But the better achievement of Iloilo City is the Dinagyang Festival. While nangin madinalagon kita ang syudad sa Iloilo, sa aton nga enkwentro sa COVID-19, our better achievement is that nga bisan pa may pandemya, nahimo naton ang mga bagay nga kinahanglan naton himuon, kagusto naton himuon, bisan pa nga nagainkwentro kita sa COVID-19. The best example is Dinagyang. Can you imagine a city having this festival in the middle of a pandemic and succeeding in both? So my congratulations, because that is what we should do. Nga padayon ang panghimanwa, padayon ang pangabuhi, bisan pa nga nagainkwentro kita sa pandemya. So we will continue to do this, and we will continue to have our partnership and our collaboration para mapadayon natin ang pagserbisyo panghimantag, ang pagsinarayo sa tunga-tunga sa pandemya para sa atong nga mga kasimanula. Again, I would like to say my congratulations and my thanks. Viva Señor Santo Niño, Hala Bira kontra pandemya. Maraming salamat, Governor Arthur Toto Defensor Jr. Tuod gininang hambal mo, Governor. Halabira sa pagbato sa COVID-19. Thank you again. And of course, we would like to acknowledge also Ma'am Raisa Treñas. Ma'am, good afternoon. And here with us this afternoon is John Lex Espinosa in honor or in behalf of Honorato Espinosa. And of course, to all our viewers online, hello and thank you sa inyong support. We have now thousands of viewers online. So thank you good sa inyo. Please don't go away because sa inyo madugay, igapakita na natin ang aton nga Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo 2021. Kag I was just updated right now nga mas nagadamo kag mas nagadugang pagigaaton nga viewers. Then if wala niyo pa na-follow
please inform your family and friends all over the world, hindi lang diri sa Pilipinas, ang ating nga official Facebook page kung saan pagwaon naton tanan-tanan naton nga Dinagyang for Dinagyang Digital 2021. And this time, ladies and gentlemen, ang tatay sa Iloilo City, palakpakan naton, Mayor Jerry B. Treñas. Sa aton nalangdon nga gobernador sang probinsya sang Iloilo, palakpakan ginaton Gov Arthur Toto Defensor. Sa aton nga congresswoman, very supportive sa tanan nga mga activities sang aton nga syudad. Kag very active. Palakpakan ginaton Congresswoman Dagyang Baronda. Ang aton nga City Council, ginapangunahan sa aton Vice Mayor Jeffrey Ganson. Ang mga konsihales nga aridrip, lakpakan ginaton. Ang aton nga SK, kag mga kapitanes nga mga representative nga aridrip, lakpakan naton. Ang aton konsehala nga mahiwat sa iya nga birthday was si Councilor Candice Tupas. So pagkatapos tadi karon imbitado ka mo tanan mapakaon si konsehala karon sa aton. Ang aton nga Iloilo Festivals Foundation nga ginapangunahan sa duwa ka mabakod nga leader, ang aton presidente si Attorney Jobert Peña Florida, kag ang chairman si Mr. Judge Peña. Ari man diri ang mga representante sa lain-lain nga mga grupo kag mga pamilya diri sa syudad. Si Mr. Jomari Laison, si Mr. John Lex Espinosa, nga apo ni Chok Tatoy, si Alan Tan, ang iban siguro ay nakatambong, no? Kag sa aton nga mabakod nga mga tribo nga nag-upod. Palakpakan din naton ang mga tribo nga nag-ululupod. For the past years, the Dinagyang Festival has drawn thousands of local and international tourists to Iloilo City to witness the famed tribe competition and join the merrymaking. It has transformed the busy streets of Iloilo City into a massive street party with overflowing food and drink. And that is one of the many reasons why it has become one of the most anticipated festivals of the country. During the current pandemic, I am grateful to Iloilo Festivals Foundation Incorporated, headed by Attorney Jobert Peña Florida and Mr. Judge Peña. Lakpakan naman sila. For coming up with an effective plan of celebrating the Dinagyang Festival without sacrificing our safety. With that, we can become role models to other cities and provinces for safe festivities. And I would like you to understand, it is only Iloilo City which is celebrating its festival as of this time. We may have a totally different celebration today, far from the usual festive and rowdy streets of Iloilo. But one thing has remained the same, and that is our strong faith in the Lord
Almighty. Ini nagapakita gid nga padayon ang aton pagtuo kag debosyon sa mga Ilonggo sa pagselebrar bilang pagdayaw sa kay Señor Santo Niño. And by the power vested in me, Alright, so mag-join ako anay kay Mayor. Mayor, thank you so much. Palakpakan natin ang message ni Mayor. I know, Mayor, excited ka na mag-open, no? But of course, this is going to be a ceremonial drum beating. Pero Mayor, mag-hi kita anay sa atong mga viewers online. Not just here in Iloilo, but all around the world. So hi kita. Ayan, you can say hi to them, Mayor. Sa imong microphone. Ayan. hi sa tanan nga nag-view, Na. ang tanan nga mga Ilonggo all over the world, kag sa tanan nga mga Filipinos all over the country. Yes. Nagtamyaw gid kami sa inyo tanan. We love you all. Palangga ka mo namon. Kag Mayor, sa sobra ka palangga sa aton, may nag-mine na ya sa imo. Mine, Mayor Jerry. Pero sa mga viewers natin, don't worry kay aton gid siya. Ini nga tatay sang Iloilo City si Mayor Jerry Trenyas. And for the ceremonial drum beating, may I ask the following to please help us. Attorney Jobert Piña Florida. Congresswoman Julian Jambaronda. Governor Arthur Toto Defensor Jr. And Mayor Jerry P. Trenyas. May we ask Sir Judge Peña to please join us? Alright, so this will be a challenge to attorney, to mayor, to governor, and congresswoman. Sa ating darang mga viewers, this is going to be a symbolic ceremonial drum beating para sa Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo 2021. Mayor, if you are ready, okay, I know you're ready. Before that, to our friends in the media, this is your time to get a photo of our ceremonial drum beating before we do the actual drum beating. All right. Okay, one more to our media friends. You may now take a photo. All right. So, si Mayor ang aton nga cue. Mayor, whenever you are ready, please do the honors. By the authority vested in me as City Mayor of Iloilo City, I hereby declare Dinagyang Digital 2021 open. Gentlemen, it is official. Dinagyang Digital 2021 is now open. Maraming salamat, Congresswoman, Governor, Mayor, Attorney, and Sir Judge Peña. That is right, it is official. Dinagyang Digital 2021 has begun. Ladies and gentlemen, magalibot ang ating drummers sa Biloga Syudad in all 7 districts as of course ang aton nga yearly nga pamukaw. So tanan-tanan labyan gina nila. Tanan nga distrito. So kung makita ninyo, you can get a photo later if you're at home. And ma-enjoy naton sa atong mga panimalay ang aton nga pamukaw. We would also like again to acknowledge the presence of Sir Jomery Laison. Hello sir and welcome. Thank you for joining us this afternoon. Ladies and gentlemen, Iloilo sa mga pinalangga namon. To our guests, thank you very much. To our province and city officials. But I believe it's time to focus now on our digital platforms as we are about to start our live show wherein we get to see the performances
and stories of our tribes online. So sa liwat, gina-invite na kamutanan. Please follow www.iloilofestivals.com, ang aton nga official Facebook page, Iloilo Dinagyang, Jerry Trenyas, Iloilo City Government, GMA Regional TV, and ang aton ibang mga social media accounts, ang aton Instagram, Iloilo Dinagyang 2021, Dinagyang 2021 for Twitter, and YouTube natin Iloilo Festivals. Again, if you didn't catch that, i-post na siya namon sa aton nga official page ni Mayor Jerry Trenyas. Hala, Bira, Iloilo, one Dinagyang, one Iloilo, halad kay Señor Santo Niño. I'm Kate Chavez, and it's time to watch our Dinagyang Pamukaw sa Opening Salvo 2021. Hala, Bira, Iloilo,